Kag sa number 1, Hemodialysis Center sa Carlota City ang nagsira. Mga dialysis patient na balaka kung ano ang matabo sa ila. Pathag sa probinsya, temporaryo lang ini. Isa ka dialysis patient ang nagpadangat sa nga pagkabalaka matapos nga maabtan nga nagsirado ang Hemodialysis Center sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital sa Carlota City. Sunod sa iya, hindi mahapos para sa parehos niya nga magsaylo-saylo sa dialysis center, ilabi na nga ang iya mga dokumento ang yara sa amo nga ospital. Wala man kuno sang may nagapaathag sa ila kung ano ang natabo kag kung saan o mabalik ang operation o kung makabalik pa-operate ang amo nga pasilidad. Isa pagid ka pasyente ang nagkabalaka man, masobra sila kuno sa 130 tanan ka mga pasyente ang nagapadialysis sa amo nga pasilidad. Paathag ni Provincial Administrator Rayfrando Diaz sa pag-inspeksyon sa Provincial Health Office, nagakinahanglan nga matinluan ang amo nga pasilidad. Gani ginpakamaayo nila nga ipa-refer anay ang mga pasyente sa iban nga dialysis center samtang ginapatinluan pa ang dialysis center. Suno kay Diaz, kinahanglan anay nga masiguro nga matinluan ang pasilidad antes pabalikon ang mga pasyente para safe ini para sa ila. As of press time, wala pa makasabat ang Provincial Health Office kung saan uliwat mangin operational ang amo nga dialysis center.